Mga residente sang Zone 3 sa Barangay Cochero Molo nga wala sang maagyan, wala magtambong sa pagsinapol upod ang Ikupaw. Ini ang gintutukan ni John Sala. Nagulat sa isa ka oras ang mga taga Iloilo City Urban Poor Affairs Office sa Ikupaw kaupod ang mga barangay officials sa Barangay Cochero Molo sa mga residente sang Zone 3 nga apektado sa pagpakudal sang pribadong aduta sang tag-iya. Apang no-show ang mga residente. Tinutuyo ko tani sang Ikupaw nga maistorya sang maayong mga residente kag mahibaluan ang ila sentimiento angot sa ila problema. Manumduman niya nareklamo sa mga residente ang pagpakudal sang tag-iya sang duta sa di natuo ng ila ginagyan. Suno sa barangay officials wala man sila nagkulang nga maghaylo sa onsi tanan ka mga apektado nga pamilya nga magtambong sa pagsinapol. Halos na sila nagpermaman ining 11 families nga ni. Pero syempre hindi ta kabalo kung ano yang ila kabubuton, whether they would go or not. Apang suno sa isa sa mga apektado nga residente, wala naman kuno sang pulos pa nga mag-attend pa sila sa pagsinapol bangod sila nagani kunong nangita sang sabat sa ila problema. Ang rason sir nga wala kami nag-attend, kung halimbawa relocation ubos kami datanan. Ang ginapangayo right of way lang. Wala pa sang financial. Kung palalinong kami paano estudyante namon. Ibutang kami nila sa lang-alang, ibutang kami nila to sa layo-layo to. Isa sa mga ginaproblema sa mga residente kung paano nila madalang ila mga gamit kag mga materyales para sa ila balay kag kung may ihatag balang nga financial assistance ang city government sa ila kung sila ang i-relocate. Suno sa Ikupaw. For the relocation, ang maga-enforce na mabulig sa aton ang ASIS. So ang ASIS may ara sila trucks nga mabulig for sa ilang mga gamit. But as to the financial, wala kita sang amo ng assistance. Ang makapangayo na sang right of way ang owner. Dira. So since hindi man sila owner, kag nagagwa nga informal settlers sila. Manumduman nga sa nagdigan nga si Mana nagmatumato na lang ang mga residente sa paghimo sang alagyan. Apang suno sa Ikupaw, kinahanglan sa gihapon nga ma-relocate ang mga residente. Buwas na talanang ang padulungan sang Ikupaw ang mga apektadong residente agod maistorya na tuhoy sa ila problema. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala. 1 Western Visayas.